Kapuso mga vendor naman sa Iloilo Terminal Market pa dayon sa gihapon nga nagaagunto. Sang baha kag mahigko nga tubig nga natipon sa pinakabahin sa merkado. Kita sa mga vendor, tumanagid ka apektado, gani panawagan nila ang madasig nga aksyon sang Iloilo City Government. Hindi ang gitutukan ni John Sala. Halin sa nagsugod ang mga vendor sa Iloilo Terminal Market nga magsaylo sa ilang mga temporary stalls ilabi na diri sa Dalan de Leon Corner Fuentes Street, tubtub subong tatlo lang man kuno ang ilagi na problema. Tuman kagamay nga stalls, tuman kahinang kakita kag ang baha. Para kay Manang Inday, ang tuman kakitid nga mga stalls ang wala naman sila sa may mahimo o bangod gani nga sa dalan na hamtang ang mga temporary stalls. Sa mahina nga kita naman, ila na kuno ini nga ginalauman. Hapang ang mahigko kag piligroso kuno nga baha sa lugar, ang kuntani masolusyonan na gidman sang Iloilo City Government. Ako nga na, tingnan mo tsura ko. Puro na ako dyan, yung kagat ng lamok. Paano kung magka-dengue kami? Hindi lang ang customer, pati kami. Delikado kaya yan. Si Manang Ching nagaugtas man gani kuno bangod kay wala sang maayo nga alagyan sa ilang nga seksyon dala sang baha. Ang ila kita, halos na lang kuno nga makalabot sa katunga sang ila ginakita sang una. Sa subong, malagyan po. Buhay managyapon. Ano gusto, tamam tani, mapa? Ipaano ambot anong mayo na da, kay daw amo managyapon ko na idiklag nila dugay mag-ulan ang managyapon baka. Hindi lang sa vendors halit ang baha, kundi pati man sa mga manugbakal nga kung si Tatay Edmar pa, nagakadulaan na lang kuno sila sang gana nga magpasuper bangod sa sitwasyon sang pilakabahin sang merkado. Why? Mano ka pa di nga kung nag-aulan, mano ka? Hindi ka man ka sulod ayo. Marumduman nga suno sa Iloilo City Engineers Office, amat-amat nang obrahon ang paleta nga latayan sa ginabaha nga porsyon apang tubtub subong. Wala man kuno sa gihapon sang tupa ang ila plano suno sa mga vendors. Sana naman ayusin naman nila kasi nakakaya una-una sa mga customer. Gintingwa sang news team ang malabot ang LEO kag City Engineers Office apang wala sang may nagasabat sa tawag sang news team. Upod kay Marvin Lauderes, John Sala. 1 Western Visayas.